Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi, syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Pebrero 28, tuig 2022. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Pamalakat sang BIPA, gin-question sang ila mga miyembro. Bacolod OFW Desk, wala pa sinabaton nga nagapangayo sa bulig para sa ila pamilya sa Ukraine. Sa balita national, masobra 6,000 ka mga eskulahan, kwalipikado na sa limited face-to-face classes. Bar exams, himuon na digital. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden,
Aksyon Eric Magbanwa kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 17 kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Gain question sang pila ka mga miyembro sang Binalbagan Isabela Planters Association Incorporated kon BIPA ang pagpamalakat sa ilang mga opisyal sa sulod sang pila ka tuig. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Melvin Yurong, isa sa mga sugar planters may barangay Samak, Babinay, Negros Oriental. Madamo sa ilang mga miyembro ang nabalaka bangod sa atrasado nga paghatag sang tseke. Suno ka Yurong luyag nila mo sisang matudtod nga estado sang BIPA labi na sa patag sang pinansyal. Ginsiling sa isa pa ka miyembro nga si Arnulfo Ferreira nga sang tuig 2020 nakabaton siya sang talbog nga tseke halin sa asosasyon kag nagsobra man ang iya na bayad sa loan. Ginpahag naman ni Eva Ariola nga nakasad sa bylaws sang ila asosasyon kag corporate code nga dapat tugutan ang pag-inspeksyon sa corporate records. Sa sulat nga ila ginpadala sa mga opisyal sang BIPA na petsa Enero 17, 2022, ginpangabay sa Mayni nga tugutan sila nga makausisa sa mga records pareho sang business transactions, financial kag bank statements, records of deposits kag issuance o withdrawal sa bank accounts. Pumalin sa period nga Oktubre 1, 2020
Si Francis M. Rojas amo nagaserbe nga presidente sang BIPA nga may kapin na 4,000 tubtob 5,000 ka mga miyembro. Ang akon yang mga planters nga ginahawulan, nabalaka na sila sa kuan sa BIPA. Subong kay kung kisa may ara nga masiling nga way pa diri imot siki na amo na tapos mapuli na lang nya kinahanglanon di sa planters ang kwarta. Nabatian si Melvin Yorong, isa ka sugar planter. Ginatugyan ni Binalbagan Isabela Planters Association Incorporated o BIPA Office Manager Edgardo Gervasio sa legal o kung sa ila legal counsel ang paghatag kasulbaran sa reklamo sa ilang mga miyembro angod sa estado sang asosasyon. Sudo kay Gervasio, iyan na ginatugyan sa ila abogado ang amo nga bagay kag magapadala sang sabat sa reklamo subong nga adlaw. Dugang pa ni Gervasio na hambala naman nila nga mga opisyal ang nga problema nga ginpatigayon o kung sa ginpatigayon nga board meeting nagligad nga semana. Kaya nasang aga personal nga nagpadulong sa opisina sang BIPA sa Biscom Compound, Barangay San Vicente sa Banwa, San Binalbagan, ang pila ka mga miyembro sa asosasyon agud pangabayon ang pag-usisa sa corporate records. Ang BIPA ay isa lamang sa 5 kadaragko nga asosasyon sa mga sugar planters sa Negros Occidental kag Oriental. Sa iban nga balita lokal, opisyal na ang gindeklarar ni Negros Occidental Governor Bong Lacson na subong nga daw ang iyang suporta kay Vice President Leni Robredo bilang kandidato sa pagka-presidente sang Pilipinas sa maabot nga Mayo 9 nga pinili ay suno kay Lacson na nagdesisyon siya nga suportahan si Robredo bangod sa ini sa mga mas ligan nga opisyal sang gobyerno kag kandidato sa maabot nga eleksyon. Gain klaro ni Lacson nga may panugot na sa ila National Political Party nga Nationalist People's Coalition o NPC nga itugyan sila mga miyembro ang pagpili kung sino ang pagkasuportahan nga presidential candidate. Nagdigad nga Pebrero 23 ginpayong ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga 28 sa 31 ka mga lokal sa Negros Occidental ang nagasuporta naman sa unity team nga tandem ni Anay Senador Bongbong Marcos Jr. kag Davao Mayor Sara Duterte Carpio. Pagkahulato ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang desisyon sa ilang National Political Party nga Nationalist People's Coalition o NPC kung sino ang suportahan niya kandidato sa pagka-vice presidente sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Suno kay Lacson, wala madayon ang pagsinapol sa NPC kay gintala na ini sa masunod nga bulan. Dugang pa sa gobernador, paghahambalan sa sinapol kung si Senator Vicente Tito Soto III ang ila pagasuportahan o kung itugyan sa ilang mga miyembro ang pagdesisyon. Si Soto ang nagasarmi nga chairman sa NPC kay nagapapili karon bilang vice presidente tandem sa presidential candidate sa Partido Reforma nga si Senador Panfilo Lacson. Si Negros Occidental 6th District Congressional Candidate Mercedes Chideng Alvarez Lansang ang isa sa magatambong sa NPC meeting. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 sa Action Radio Philippine Standard Time DTX 500 capsule mga Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may tumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo sang Department of Education nga masobra 6,000 ka mga bulutuan sa basic education ang kwalipikado nga magpatigayon sang limited in-person classes. Suno kay DepEd Planning Service Director Roger Masapol, nagapangayo sa karon ang ahensya sang approval sa local government unit kag sa mga ginikanan. Pinpahayag nga sini nga ila karon gina-assess ang kahandaan sang tanan nga bulutuan kag sa tion nga handa na pwede nang magbukas depende sa ila kapasidad. Ining palayag ni Magsapol matapos giraduson ni Senator Sherwin Gatchalian ang limited in-person classes kasunod nga madamos ang bulutuan sa Metro Manila ang ginpedalom na sa Alert Level 1 upod ang 38 kay banpang ang mga lugar umpisa buwas nga adlaw Marso 1. Ginpahayag sang Korte Suprema nga himuon na digital ang tanan nga bar examination para sa mga abogado. Ginpahayag ni Chief Justice Alexander Gasmundo nga madugay na dapat kinhimo ini apang nag-umpisa lamang naglingid nga tuig sa idalom sang liderato ni Associate Justice Marvic Calunan bilang Bar Examination Committee Chairman. Ginhimo ni Gasmundo ang pahayag sa hybrid formal launching sang Legal Education Advancement Program sang Legal Education Board o LEB. Nanawagan naman ang Korte Suprema sa LEB, Philippine Association of Law Schools kag din sa mga law school nga ipatuman ang pulisya kag programa para sa digital bar exam.
Samtang ginpahag naman sang palasyo nga kinahanglan pa sang rekomendasyon halin sa finance-related government agencies ang pag-suspend sang excise tax sa petrolyo kasunod sang padayon nga oil price hike. Ining palayag ni acting presidential spokesman Carlo Nograles kasunod nga sa unang ation ang oil prices ang naglambot na sa masobra $105 kada barrel humalin sang 2014 matapos nga ginatake sang Russia ang pungsod Ukraine. Una na ang ginuuntat sang Germany nga approval sang Nord Stream 2 gas pipeline project sa Russia. Ang nagpatuman man ang ibang nga pungsod sang nagkalinlain nga economic sanctions sa Russia nga ginlakipan sang banks, oil refineries kag military equipment. Ginpatag ni Nograles nga mag-uumpisa ang suspension sa excise tax sa oil sa rekomendasyon sang Department of Finance. Lasay sa 34 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Pebrero 28, tuig 2022. Saluat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defensor. Kag-Action Day Salazar. Mga ka-aksyon sa diin kaban sa Pinas, labuton ka sing amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!